Liwat nga maga-request sang interim release ang kampo ni former President Rodrigo Duterte. Ini ang ginpahayag sang lead counsel sang anay presidente nga si Atty. Kaufman kasunod sang pagbasura sang International Criminal Court Appeals Chamber sa ila request para sa interim release. Suno kay Kaufman, magahulat anay sila sang resulta sang medical evaluation ni Duterte nga iga-release sa masunod nga bulan. Pahayag pa niya, indi makasarang magpalagyo ang isa ka 80 anyos nga tao nga mahina na ang kondisyon sang lawas kag mayara pa sang cognitive issues. Dugang pa ni Kaufman, hindi man makabig si Duterte nga pamahog sa mga testigo. Ginpahayag pa sang abogado nga wala pa sang tinion nga nag-apruba ang ICC chamber sang interim release para sa isa ka akusado nga ginpasakaan sang kaso nga crime against humanity. Matandaan nga ginpahayag ni ICC Assistant to Counsel Atty. Cristina Conti nga hindi na makaapilar ang kampo ni Duterte sa rejection apang mahimo sila nga mag-file sang bag-o nga request base sa lain naman nga ground o kon ang gulo. Samtang ginarespeto naman sang palasyo ang Malacañang o kon sang palasyo sang Malacañang ang nangin desisyon sang ICC sa pagbasura sang interim release ni Duterte. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga ang desisyon sang ICC ang pabayan na lang ang lakat sang kaso.